komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Frog. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:05. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa atong mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Lunes kita, Marso 16, tuig 2020. Ikatlo na kita nga Lunes sa ikatlo man nga bulan. Nagalala ang record kon party COVID-19 ang pagahambalan diri sa aton sa lokal. Mayara sang panibag-ong executive order nga ginapapanaog o kon mando nga ginpapanaog si Mayor Evilio Bing Leonardia. Ipabati ta karon liwat ang iya sining panawagan ay hinyo sa publiko. Lakip na ang probinsya may panibag-uman agin lagdaan nga executive order si Governor Eugenio Bong Lacson. May kang tanan ini sa gihapon sa ginabantayan kag sa mga preparasyon na ginahimo sang gobyerno kon parte Coronavirus Disease 2019 ang paghahambalan. Bantayan diri sa aton sa Aksyon Radio Bacolod 11:30 to 12 noon karon niyang adlaw. Mayara sang patigayunon ang media briefing karon ini nga adlaw Marso 16 kag mabatian sa Aksyon Radio Bacolod ining media briefing directly dito sa Metro Manila. Now, i-check tani karon kung bala ang presidente o Department of Health ang magapatigayon sa sining media briefing may kang tanan sa gihapon ini sa COVID-19. Grabe, no? Ang mga updates ini dugay-dugay sa aton nga matag palamati. With Aksyon Oliver Pason sa technical side, backup na karon nga aga sa Aksyon Dorel Cabato kag Aksyon JM Biking. Ako naman Aksyon Art Tayhopon checking in. Hindi lamang sa mga aksyon naton ang aton panamyaw, hindi lamang sa mga nagamonitor via Facebook Live kag YouTube, kundi pati na sa mga nagamonitor sa ilang mga transistor radio. Good morning! Salamat kita sa inyo pa na pagsakdag ag pagsunod sa aton sining palatuntunan. Naunahon ko pabati liwat sa mga late tuners naton diri sa Bacolod, diri sa aton sa Negros. Aryo, ipabati ko liwat ang tingog ni Mayor Evilio Bing Leonardia. May kang tandan sa sining panibag-o nga papanaog niya nga executive order. Restriction para diri sa syudad sa Bacolod. Nano ini, ari si Mayor Evilio Bing Leonardia para gid sa kapusan sa mga nagapamangkot. May nagapamangkot man diri, sige may biyahe ang mga bases, karon dugay-dugay lang. Unahon ko lang anay si Mayor Evilio Bing Leonardia. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, Series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod.
This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements Nagapamangkot Nga ano ginang natabo sa Bacolod? Ano ginang sitwasyon sa Bacolod kag sa Negros sa Occidental Subong? Na Mario, kay parang at least may idea ka mo. Ang alkalde nagpagwa sang iya sining mensahe karon nga adlaw. Actually kagabi siguro ni gimpepara, pero Ario para sa inyo sining nga kapusan. My beloved people of Bacolod, and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes. Nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kag ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod, kag maintindihan man sa aton mga kabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. Aksyon Hotline. Amo na ang panibag-o karon ginpapanaog nga executive order ni Mayor Evilio Bing Leonadia. Restricted ang Bacolod City, meaning why man siya total ban, no? Pwede ka makasulod sa syudad sa Bacolod, pero dapat may ara gid, no, sang purpose or may reason. Now initanan ang bottom line sang executive order nga ginpapanaog ni Mayor Leonadia kag subong executive order nga ginlagdaan ni Governor Eugenio Lacson. Isa gid lang ang ila sini nga tinutuyo. Amo nga hatagan proteksyon ang Negrosanon kag Bacolodnon. Aksyon Hotline. Sa idalom sining restriction order or executive order nga ginpapanaog sang alkalde. Of course, ang BCPO headed by Colonel Henry Binyas, upod ang taga City Health Office and other government offices, sila ini ang magpatuman sa restriction. Ang question sa restriction ano ni? May put up nga personnel sa border, well equipped ini sila, kag pila ini ka personnel ang magaman sa aton nga mga dalanon, no? Kiti by land most probably ang ila pagabantayan. Online sa hotline. Online sa hotline. And joining us this morning is BCPO Director Colonel Henry Binyas. Sir, maayong aga sa imo. Yes, sir. Good morning, sir.
Aksyon Art Tayhopon diri sa Aksyon Radio Bacolod, sir. With the executive order recently gin pagwas ng alkalde, what will happen? Anong ekspektaron naton subong diri sa Bacolod City, sir? Well, may mga personnel kita sir nga deploy sa sa boundaries ang province kag ang city. Actually initially nagpa-deploy na ako kagabi sir. So ang full operation siguro mag-start anytime today or this evening sir. So ining mga magabantay sa border, ano ini sila sir magasuksok sang mga kuan nila, mga gear nga at least safety sila o safe man ang aton mga personnel kag nanong matabo sini para maidi ang publiko kung makalabay sa mga checkpoint nga ipamtang sa mga border? Well, ang istoryahan na naman ni Mayor kagabi sir, may mag-standby nga kuan nga ambulance ha. Then tawag diri ang personnel naton may thermal scanner. So just in case nga tawag diri kung may mga simptomas, ipasakay nato siguro sa ambulansya para sa quarantine o anuman ang proper disposition based sa recommendation sa DOH or sa City Health personnel naton. Okay. So, initially medyo stricto naton tonight. Magamit kita sa thermal scanner. Then, ang personnel naton tagaan man natin sa proper equipment. Aha. So, may ara sa special nga team nga gintukod ang BCPO? Yes, sir. Ang nato may mga tawag diri, may mga registered nurse man kita nga mga personnel, amo na sila ang ipang naton, ang ipang deploy sa mga boundaries natin. Okay. Now, sa inyo, sir, nga mga personnel na nga kundi ang border, halimbawa, northern kag southern Negros, Butangan, most probably sumag kag diri sa boundaries ng Talisay. Yes, sir. And Morsia, sir. And Morsia. No, kay ting Morsia, Salvador Benedicto Guroy, no? Nga pwede malabayan na, no? Yes, sir. Yes, sir. From San Carlos. From San Carlos. Pero, nano ang ginsukilanunan no gid kagapon ni Mayor kung halimbawa bi pasahero ka may nagsakay ka sa bus ang tuyo mo makadto ka di sa Bacolod nano sir papanaugon ka gid kung way man lang sintomas imo i-allow ko lang masulod. Yes sir, yes sir. For as long tawag diri ang legitimate ang purpose mo diri sa city. Pero hindi man naton gid nga kuno nga piliton sila just in case nga hindi sila taga Bacolod City, pero hingion na lang naton nga for the meantime nga kuan nga kung pwede i-restrict na lang ang movement nila. Okay. Considering nga may gusto kita nga i-contain yung problema. Aha. So tawag diri, pero kung may mga simptomas ka, may mga personnel kita from City Health or DOH nga mag-attender sina. Yes, sir. So anyway, hulaton naton gid no ang proper nga guidelines sina nga ipagwa sa aton implementing rules and regulation. Ang imo sir posible na lang ang kwaong ko ang mensahe mo na lang, no? Advisory na lang sa taga Bacolod and to those who will travel nga magasulod diri sa Bacolod. Yes, sir. Tungod nga may kuan kita, may problema kita nga ginatubang subong, ginahingi ko ang tanan nga mag-cooperate. So medyo matawag diri, mapiktuhan, pasayloa lang naton ang atong mga otoridad naton ini para man sa aton tanan. On that note, Colonel Henry Binyas, thank you so much for the time. Good morning. Yes, sir. Good morning, sir. Aksyon Hotline. Now, ang Philippine National Police upod sa nagkalain-lain nga mga government agencies or department magakandak like sa nagakatabo sa Metro Manila nga sa mga boundaries may ipamtang dira nga team, no? Ini nga team maga-check sa mga travelers, mga salakyan nga nagalabay, private, sa mga dipasahing nga magasulod diri sa Bacolod. Okay, why paginman sa proper guidelines actually mo naging pagwa ang alkalde pronouncement pa lang ginhimo niya kagabi, yet
the implementing rules and regulation will follow and expectedly today ipagwa ina. Now, base makibot kamo siyempre, nga mo na ni ang ginahimo sa Bacolod. Part ini sang deklarasyon sa alkalde nga ginpaidalom sa general community quarantine ang Bacolod City. Now, wala sang nagagamit sang lockdown. The government is not using the word or the term lockdown even in Metro Manila bangod for the reason. Number one, kung mag-lockdown ang government, dapat provide na niya ang tanang kinanglanon sang publiko o tao. Pero kung hindi lockdown ang termino, of course, kita nga mga pumunuyo, ngita ka idea kung paano ka ka-survive. Budlay sa Metro Manila to kung hand-to-mouth combat ka, no? Pwede gidya nga maka-self-quarantine o kung makatiner ka lang sa balay mo. Pamangkot galing, kung sige to karon ka atukay sang hinuptanan mo ang imo tiyan nga nagasinakit sa gutom, ambot mano kas ni. Now, diri sa aton sa Bacolod, hulatunta ang implementing rules and regulation ng ipagwas ng alkalde. Online sa hotline. Pero ari sa aton nga linya today is the head of the Interagency Task Force. We have Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, good morning. Yes, ang agabit sa atong pagkalamatid. So, ang desisyon ng alkalde, based man ni siguro, ay presume no, sa inyo mga meeting sa Interagency Task Force and recommendation in isang Task Force Vice? Yes, at yung action arte malawit na consultation, sinakaindig sila of laog mo. Tungod ba lang siyang executive order ng President Duterte, pwedeng set sila na guideline na makadeklara ka lang ang community quarantine kung may ara na at least 2 positive cases. Yes, correct. Kung nadumduman mo, si Mayor na ban siyang pagsulot siyang foreign vessel na nag-ariyado pala siyang abuno, Oo. in contradiction to siya or in violation sa executive order na gin-issue siyang Pangulo. DOH. DOH, oo. Ito gin-overall siya ng DILG kasi Malacanang. Now, karon, ay to be a presence. Positive. Kung mo, positive, so nagdayan ka ba? Okay. Galing, si nag-isgo naman si Mayor Kasi bahala, kung overall ka siyang DILG or Malacanang, basta nag-imo ka siyang aton. Kung anong eksakto, Oo. so may ang binapasok si Mayor, kami, ang Iloilo nag-lockdown na, ang Cebu nag-lockdown na, Kamuya wala pa. Ang ginhimo siyang Iloilo, kung Cebu, travel ban. Travel ban. Gintumilian ang pagbiyahe siyang tao, no? Edwa mo. Pakadto Iloilo. O ginpungan mo, hindi nakasulod. Hindi magkagawa ang taga-Iloilo naman Cebu. Okay. Pero ang goods o kung ang cargos, pwede biyahe. So, ang mga negosyante, hindi na mga negosyo, bugat, pagkaon, sige kaya. So, travel ban, hindi siya lockdown. At explain mo, we are subong under kita sa community quarantine. Okay. In other words, ang imo libertad, ang imo freedom, harap pa. Pag gusto ka, pili ka sa obra, pili ka sa lakas, pero i-restrict namon paagi sa pagbalay karon dugay-dugay na meeting national. Okay. Pagbalay sa implementing rules and regulations. O kung mga do's and don'ts, ang pwede at hindi pwede. So, base karon, ma-recommendar kami kay Mayor, kaya doon nabatian namon ang mga dagko din ang malls at na lang alas 7. So base mabalay kami na alas 8 tanang negosyo
Sira. Grabe na. Nasusunod. Okay. Kasi mabalay kami na ma-imponer kita sa korpyo. Ah. Alas 7 sang gabi, alas 5 sang aga. Ah. Para, ina nga ang abhon ka na, tungod sa ang movement ng tao, sa sunitod ka ang inyong libertad, i-restrict na mo akong punggan para hindi maglaksa ang kabaw. Okay, kung may infected ikaw, kung wala kang galagaw, normally, kung hindi ka mangaton, okay, amo inang ginhimo, Okay. actually, yung ginhimo, yes ang China, sa Macau, lockdown eh. Pag hindi ka lockdown, hindi ka hindi kagwa sa imo balay. Okay. Pasulog siyang matalana nga adlaw, 20 dias o 30 dias ang day. So hindi ka nakagwa, kasi magwa ko na, huwag ka na ng pulis. Amoy ng lockdown. Hindi kaya ka sa subong at simpo, ang atong gobyerno, siguro hindi na-afford ang muna kawal ka ng lockdown. So, ang atong subong is community quarantine. Aha. Isirado na ito ang atong boundaries. So, kung halin ikaw ang di sa south o kung sa norte, at magkaswam ka mo ng diya ang mga pings, o kung mag-pungko katuya sa Robinson, sa XM, ang infra, sa imo bayo, o kung regalo, hindi na nakiti. Pero kung nag-aubra ka dito Bacolod, at dito ka nag-start na silay o kung sa bago, hindi na. So, ibalay na karoon asunat ang mga pwede at hindi. Okay. Aha. So while nga aragin pa idalom sa general community quarantine of public, now ang iban diri sir may ara iban niya hanto magkumbat remedyo general pero ako nagapating nga subong daan bisan mga biyahero o kung pasahero subong sang mga jeepney di Bacolod porti dia ka jutay mo ang mga taxi driver subong ga pinanguyab malabayan ta. So may tendency nga daw hindi na gid man ni mabudlay para sa ila ang pag monitor naton pero ini mga driver, siyempre, kung nagamaniho ka sa lakyan, siguro hindi taniya masiling nga mga community quarantine, sila obligado kung may magbiyahe gapon, Vice? Ati kung ang livelihood siyang tao sa community quarantine, sige na ya. Provided may precautionary measures ka o safety measures. Di basi madala sa IRR na kung driver ka, mas ikaw, kung wala available nga mask sa pharmacies, hindi ikaw ka paubrada patahin kada isang washable mask. Ang ginausap sa mga men ko di gani washable ni, hindi malabhan bla, pag hindi mausar. Importante may preventive measures ikaw action art. So karon may mga dita mo volunteers ang gusto mag-inkato, especially mga doctors, naging pasalamatan naton pag welcome karon ang ila presence sa pag hatag sang ila ideya kag kwan kinaalam inputs kung ano ang aton himuon sa sining sitwasyon. Okay. Sige, ma-update kami karon on that note. Vice Mayor Elcid Pamilyaran, thank you so much for the time. Good morning. Salamat, Aksyon Art. God bless sa aton tanan. Mayong aga. Aksyon Hotline. Ang kompleto nga detalye, komprensibo nga detalye sinakaron. Si Gov. Lacson na biunahon, kaya rin importante ning order sang gobernador. May ara siya sang Executive Order 20-15 ordering the closure of ports, airports, and borders of Negros Occidental 11:30 effective last night. Now, sa idalom sang sining Executive Order number 20-15 series of 2020, luyag taning ipaklaro sa gobernador na ano gid exactly ining matabo. May mga biyahe pa bala ang Balacar Transit, bangon nga ti halimbawa dumageti itong daan may positive, plus nga may napatay pa to sa ila, i-allow pa ni sila nga makatravel
nga makalusot sa border, pabalik ko ni sila, ano matabo siya ni man? Aksyon Hotline. And importante ini, so that the public may know kung ano ang sitwasyon. Online sa hotline. Online sa hotline. Alas 8:29, joining us over the phone is no less than Governor Eugenio Bong Lacson. Gov, how are you? Good morning sa Aksyon Art, diri sa Aksyon Hotline sa Aksyon Radio Bacolod. Good morning, Action Art, kag sa mga nagapamati. Subo may aga sinyo tanan. Salamat kid Gov sa time no kay damo ginabing ka pamangkot partitioning executive order 20-15 naging permahan mo so that ang taga Negros, ang taga Bacolod, kag malabutan naton even in Panay nga naga-travel, ano ang kaundan gid sini sa closure sang ports, airports and borders? Ano ang botang balon sining executive order 20-15 Gov? Tatlo ni ka area, no? Airport, seaport, and border. When I say border, obviously this is referring to border between Negros Occidental and Oriental. Okay. Which is really a clamor of many Negrenses. Okay. What we're saying here is that we're just asking the public utility vehicles na kung pwede, hindi na lang sila magtabok sa border, no? To Oriental. Meaning, ang ila biyahe will be only within the province. Okay. Within both provinces. That is what this executive order is implying. Of course, may arata mga migrense from Occidental na atutuhalin sa pihak. We cannot deny them, no, na from coming back here. We will accept them, but then they will have to go through self quarantine. And of course, they will be considered as persons under monitoring. Yes, automatic. Okay. Automatic na, yeah. Okay. Very Action Art, importante ang disiplina naton. I hope na hindi nila I hope they don't take this for granted. Kay ang cooperation sa tanan, that's the only way ma-avoid naton ang entry of COVID or God forbid masulod ang COVID, hindi siya mag-spread, no. If you look at the what is happening in other places like for example ang sa Macau, even Taiwan, do na suppress manggid nila, it's because of the cooperation of their citizens, especially ning tawag naton na uso subong na term na social distancing, no. So we need all the cooperation, especially those that came from Manila over the weekend. Please, impose self quarantine. Because the life you save may be your own relatives, no. Okay. So amo na siya, let's for those that just arrived, minimize amo na lang ganyan, self quarantine lang din. Kung halimbawa okay niya ang kwan ang mga di pasahin, no, mga buses, mga salakyan. How about the private vehicle? No, halimbawa may nag-onboard diya kung may isa ka salakyan, naglagaw-lagaw dito sa Oriental and then mapuli di sila sa aton, pwede na iya. Or kung may ara biya halimbawa taga Negros Oriental nga gusto magsulod diri sa Negros kay may bisitahan nga pamilya, ano ang himuon ta sina sa restriction o kung sa pag regulate sa ilagom? Of course, no mention here of private vehicles, no. But definitely we will be manning, not with the help of the Philippine Army, because PNP. Okay. We will be manning certain borders, no, like let's just say Valle Hermoso, San Carlos, okay. Mapinay, Kabangkalan, Bayawan, Hinubaan, okay? And even Canlaon, La Castellana, no. So unless it's very important, no, ang ila
purpose of coming in, we will have to ask them to return lang, no? Kasi very clear man diri ang let's say a health worker responding to emergency or persons traveling for urgent medical or humanitarian reasons, no? We may consider that. Pero kung ano siya, kung what we call this thing, nang do obvious ba na naglagaw lang din siya, we will politely ask them to just return to their respective to their point of origin, no. Now on our part naman, kita mga sa occidental side, common sense na lang gamiton ta, no. If it's not important that your travel to, let's say, Oriental is purely lagaw lang, or say I will advise you, no, to cancel all leisure trips, no, to the other side, kay, for very obvious reasons. Yes. How about ang aton trabaho sa provincial capital? The usual daily activities and work will continue. Ma-cater kita gyapon client nga magasulod dira, Gob? Oh yes, we have to do that. There will be thermal check, and it was suggested the checking should be outside of the building. Hindi nang nakasulod na. So yes, the provincial government will continue to serve the migrants. Let's try to keep everything as normal as possible. Pero amo lang to, there are certain groups of people, especially those that just arrived from Manila, stay home lang gila na, home quarantine lang gila for at least 14 days. And when you're good, then you can go back to your normal routine. And isa man ka advice is just to avoid ng mga going out just to make lagaw wala. So kung pwede what's called this thing, avoid those unnecessary trips. Pero pero doesn't mean na hindi na families cannot go out and get dinner. Pwede gyapon na, why na problema. Okay. So, kung nag-travel ka driya all over the province, kung diri lang ang mga rutas ang buses, why gid problema, especially kung work purposes, nga may ginakatuan kaya agod mag-report sa trabaho mo, Gob? Yes. In short, the message here, if you need to travel within Negros Occidental, there's got to be a purpose, no? A very important reason, and not just to, for leisure. Problema, of course, definitely maapektuhan ang aton, especially in tourism. Okay. But we have to do this to try to prevent COVID-19 from entering the province. Okay. Sige. So anyway, kabay pa nga makasugilanon mo kamo ni Mayor Bing, kiti may ara man sila sang executive order nga separating pagwadi, pero base blakon ang mga taga Negros Occidental yakon pag-abot sa boundary, hindi pagpasudlon sa taga Bacolod siling kung nga maimportante nga mga transaction, pero base i-consider man na. Anyway, why ka mo schedule nga mag-istoyanay ni Mayor diri sa Bacolod o kung sa mga local officials na diri, Gob? Actually, yesterday afternoon na meeting namon, ato man to si Vice Mayor Elcid Familiaran. I think he is heading the task force sa Bacolod City. So, represented ang Bacolod City sa meeting namon. Sige. On that note, Gob, ang imo na lang siguro, ang imo final sining mensahe sa taga Negros nga nagamonitor karon nga aga. First of all, I'd like to appeal, especially for those na may makasaran, please do not buy more than you need, especially in mga hygiene products like soap, alcohol. Kasi, my theory there is, okay, if you have all the soap in the world in your house and all the alcohols in your house, ikaw lang siguro ang limpyo. What about ang surrounding, no? So, let's be reasonable. Let's not buy more than what we need, no? And maybe siguro ang mga grocery store sila na lang mag-limit, no? Okay. Especially mga
essential subong ang soap, ang alcohol, no. I've not heard about tissue paper dito sa Negros kung nagabakal man sang gasinubram pagbakal, no, but ang soap and alcohol, please, only what you need, no. Again, this self-discipline. Yes, yes. Sige. On that note, Gov, salamat sa time ginatag sa Aksyon Radio. Good morning once again. Good morning, Aksyon. Salamat. Aksyon Hotline. The Governor sa Negros Occidental, Governor Eugenio Bong Lacson. Now, hingagawon ko, isa na gilang ang taga Valacar Transit, abe, i-check naton kung kumusta subong, nanuya ang ila sining pag-regulate man sa ila mga biyahe. Ang Negros Oriental, nanong instruction nila to, may mga units pa sila bound for Bacolod, nanong matabo sini, pag-abot sa boundary, matabok pa, masakay pa. Amo man nagyapon mo kung i-allow mo na ang magsulod diri ang ginasakyan o kung ang mga nagabiyahe from Negros Oriental to Negros Occidental, ti ang gwa sina monitoron mo sundon-sundon mo guro ni kung sinong pasahero kung i-allow ina, no? Kag ang IRR ang importante gid today. Diri sa Bacolod, kung ano ang implementing rules and regulations sa executive order ng ginpapanaog sang alkalde. Bala, tugutan, nga makasulod sa Bacolod ang taga Negros Occidental kung hindi gin man importante ang iya sining himuon. Kag paano ta ma-sure nga at nga mangin honesto ini ang mga nagasulod sa Bacolod, di ko na nung ila purpose. Aksyon Hotline. Ang isa gid sang problema is the monitoring sa mga individual, na kung partiya sa pag-abot sa mga nagalin sa Manila kag abroad, hindi ta na problemahon kay wala na biyahe ang barko kag eroplano. Hining diri sa Negros kag Bacolod, ang mas konsentrahan sa aton sining gobyerno sa mga otoridad amo ni ang local transmission nga ginamonitor dapat ang tagsa ka individual, no? Amo ning ginabantayan sa aton gobyerno nga hindi na damo pang mga PUMs nga aton ginatutukan subong. Now, general community quarantine in Bacolod, amo ning ginapatuman kag ibaluon after April siguro 15 mabalaan ni kon way na gid man kabay paunta nang way na sang mga cases diri sa aton, and hopefully Negros and Bacolod will remain negative sa COVID-19. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses,
Your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, Series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila, kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kag ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod, kag maintindihan man sang aton mga kaabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad.
Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang para. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio!
naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhopon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Pamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala,
Standard time, alas 8:59 na. Good morning dira kay Tita Juna Palier Soriano. Bro Radix Lambot, kag tanan nga taga-kando ni PNP. Araman Paul Robert Palier Soriano. No? G. Marhungko, mga kotsaw. Nga Aksyon Art, may biyahe pa series Moises Padilla going to Bacolod. I-check na lang na no, sa taga-series sa mga nagapamangkot na subong actually ang pag-set up sang mga checkpoint ara na. No, ginamat-amat na plastar pero why pa naga-checkpoint, no? Sa mga boundary ang natumod ko. Ambot ano ning naga-set up subong na BCPO na ni Guro? Kati boundary mo. Check ta dudugay ang patrol with Aksyon Alvin grabas sitwasyon. Damo gid na alangan no nga may lang ang may mga kwan pabla, may lang kay ang may mga mayo lang kay ang may mga ID no nga nagpauli di nagligad nga Friday, Saturday tigin tugutan malang makabalik sa Iloilo since nga dito ya ang ila trabaho. Anabel Paner, good morning. Izel Lauren, Elmer Magallanes Iliano, Mary Jean Saludares, monitorman, good morning. Herna Pamplona Las Piñas, Engineer Noel Olea, GBL Ontayaw, Lee Pong, Lisa Masicampo, Yvonne Itabag Antaran, Elisa Daolong Ratcliffe, Jonas, Tim Acabo, morning. Chelly Pepper, no? Chelly Pepper, gamonitor Elizabeth Malakagamala, Ronald Ayan de Lumis, Evidente, Jane Paul Tayukon, Araman si Bro Radix Lambota, Ami Labuson Tayhopon, Araman Eli Guerrero, Roger Lamason Baladay, si Bro paring Jerry Chopoy Magbanwa, Andri Ontal, Marieta Montuya, morning. Siling niya, classmate, mangkot lang ko kung may biyahe pa series. Ay presume may ara pa siguro. I-check talaga na karon sa taga-series. Kikunano ang ila desisyon siniya. Salamat kay classmate. Dugay lang. Dopriano Siriaco. Araman si Lay Verona. Alan Supe. Sixto Valjera. Bachelors Siapuhas. Thank you, Gida. Sa mga nag-monitor barangay Captain Zoniel o Juan Zoniel Malayang Sangkabog, Engineer Arthur Normandy. Unahon ta lang si Aksyon Alvin, no? Kag antes kay Ma'am Jade Sibalyo siguro. Araman ga-monitor siya kuno sa Macau, China si Paring Chopoy. Bunker Gemini. Tamyawon ko lang bro. Tuto kag Sis Mary Joy Balgos ga-monitor gid sa imo. Purok Alit, Barangay Bansilingan. Thank you. May ngaga. PGBI Bacolod Executive Council. Thanks. Salamat gid sa imo no? Sa akon tukayo da. May lang ang pag-monitor da sa inyo tanan, no? Attorney Vicente Sani Pitier III, Lemer Lambot, Kap, may ngaga. Bunker Gemini sa San Icho. Grabe ba? In-check ni siya guro. Dan Islafor, classmate Eldin Elisan. Good morning. The remate na klase kay gasaka number of sang cases sang in COVID-19, no? Sang COVID-19 ay tuod. Ari ni sa Canada ang aton amigo dito na siya for good naga-star. Katuan ko lang ang patrol, kumusta ang sitwasyon sa palibot sa Metro Bacolod and boundaries ng ilaging kantuan. Aksyon Alvin, good morning, please come in. Na art ang sitwasyon subong sa Northern Negros kung ang pag-istoryahan ta ang ining checkpoint nga ginapatigayon sang mga kapulisan sa idalom mismo sang Bacolod City Police Office. Yes, subong Aksyon Art nagapatigayon man sila no sang checkpoint in between sa boundaries sang Talisay kag subong man sang northern part sang Metro Bacolod sa may barangay Bata ayon sa diin na ginabantayan ini sang mga kapulisan. Ang ginahimo nila Aksyon Art ginaparahan nila ang mga bali pulis pa lang subong why pa mga personnel from provincial, I mean Bacolod City Health Office, why pa?
Yes, sir. Police pa lamang, Aksyon Art, no? Police pa lamang ang nagpatigayon sang checkpoint, which is expect man kita kagina nga dapat ang City Health kagang iban pa nga ahensya sang gobyerno ang upod subong nga aga. Galing kiti wala pa. Pero ang ginahimo nila, Aksyon Art, kagin pa isa diri sa nag-lead amo si Police Master Sergeant Di Maala sa Northern Negros nga din suno sa iya ginakuan pa lamang, Aksyon Art, information dissemination nga sa mga tao kung taga diin siya ginapamangkot, Aksyon Art, kung taga Talisay ka halimbawa ang purpose mo nga masulod ka syudad sa bakod kung gawin ka pangitaan sang ID amo na ang sitwasyon kag kung ikaw man taga Bacolod ginapamangkot kung taga diin ka sa Bacolod kag pangitaan dapat magpakita ka man sang ID. So, for Aksyon Art. Now, as to sa thermal scanner, so, wala pa sa buong aga. Pero ang mga pulis ni, why pa ni sila mga kuan abi, safety gear da o nano? Aksyon Art, normal mo. Kung lang taon ta, nakasuksok sa nila sining Class A o Type A uniform, ang mga kapulisan, ang iban wala sang kuan bala, face mask. Wala face mask pero wala safety gear rather safety measures nila supposed to be pero ginpamangkota wala may alcohol ka mo da wala wala man, Aksyon Art, no? Why nga daan ka baklan alcohol subong tutuod lang, Aksyon Alvin mo ng problema ang may kulukwarta amo to kaning gambal ni Gov kaina ni Governor kaina Lacson. Siling nga may kulukwarta da, hindi naman pagkumpraha siling ang inyong ang mga alkohol. Kaya ano mo nagkaroon lang ang kasigi ka paligo, alkohol, Aksyon Alvin, pagwa mo, mga tao sa palibot mo, ay alkohol. Gani man. Di ba? Unless puro kung magpariyo sa imo ka duro, naging kwarta, nga hindi kaya mag-aguwa hasta sa Abril. Kina daw, safe ka? Oo, para safe pero paglabay mo sa mga terminal, ano, may mga pasahero man? Yes, Aksyon Art, may mga pasahero man going north terminal, may araman going north portion sang probinsya sang Negros Occidental. Okay. May pasulod man sakay sa Vallecar Transit, Aksyon na Art. Damo pa subong gyapon mga buses nga makita mo galabay. Yes, sir. Madamo pa sa mga buses nga nagalabay. In fact, ang patrol patulong man sa southern part, no, sang Metro Bacolod. Ginabihan taman kagina. Pero Aksyon Alvin Ario, ang sa mga kuan iya, sa aton mga seaports, kumusta ka hindi blang deklarasyon niya kag desisyon sang aton sining Philippine Coast Guard, why nagid biyahe? Aksyon na Art, isa sa mga... ang mga fast craft ang namuno ko, kay ang mga cargos niya, sige malang ni sila pwede makarga sa mga ruro mo, di ba? Correct, Aksyon Art, sa gina ang fast craft, wala gid biyahe, no? Kag wala ginapahanugutan magbiyahe, wala ginapahanugutan nga magpasaka man sa mga pasahero, kay wala ginapahanugutan ang mga pasahero magatabok pakadto didto sa Iloilo nga granting suno diri kay Chief Petty Officer nga si Louis Campanier sa diin suno sa iya nga ang Iloilo wala man ginapahanugutan ang taga Negros nga magsulod man sa ila on the same nga diri sa aton wala man ginapahanugutan, Aksyon Art, no? And ginklaro man naton diri kagin paklaro naton kay Campanier nga sa insuno sa iya nga ang only nga mga makabiyahe lamang nga mga barko amo ang roll on off vessel. Pero ang hindi sila magabaton sang mga pasahero going Iloilo. So only ang makasakay gid lamang sa ila sining mga barko amo man ang mga rolling cargos. Okay. Aksyon na Art nga magadala. So sa bisan mga kung may emergency kaguro that is another case, no, kung mag-ayo kagid sa ila kag may pamatuod nga may emergency katuan sa Iloilo, basi pa man lang consider nila. Yes, sir. In fact, ginpamangkot naman, how about mga katapos ng Philippine National Police? How about ang mga katapos ng Philippine Army, Armed Forces of the Philippines? Sa rin suno sa Aksyon Art, inaya kinanglanon man, so may duty man sila. Ari Aksyon Art, pamatian ta portion ng ginsang pahayag ni Chief Petty Officer Louis Campanier ang tagpangulo sa Philippine Coast Guard sa Bredcoport. Mga Philippine National Police, Philippine Army, ang Forces of the Philippines,
national employee na pwede magsakay sa atong naruro. Kaya nga atong naruro, pwede sakay lang rolling cargos lang. Driver at pinante lang. Pero sa piyak sinister, paipati man sila sa service ka. Sa piyak may kangas ka na patok ang Iloilo, nag-declare man itong quarantine ng Iloilo sa April 13. Tungkol sin ganun, sir, sa mga ordinaryo nga mga pasahero, hindi sila, sir, wala siya pahalugutan nga maglakad galing Bacolod to Iloilo and vice versa. Hindi na siya kaya nagutan ka do, pasahero sila, ginabawal ang pasahero nga mag-exit hindi siya Bacolod. Only the PNP and uniform personnel can flew over to Bacolod and vice versa na sila kay mas nila. Aksyon na art ang portion gid lamang sang pahayag ni Chief Petty Officer First Class nga si Louis Campanero. Okay. So amo ni ang sitwasyon no subong diri sa Metro Bacolod. Sa patrol, inaksyon na ni Kiraw ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, grabe na subong no. Anyway, ang aton diri makaksyon na mo na lang ni. Kung way kagin man importante nga katuan o kon purpose nga magtiner ka diri sa Bacolod, aling ka halimbawa sa out of town, ipaiway ta na lang no pag biyahe bangod sang ginapatuman hugot nga monitoring subong kag preventive measures sa Bacolod City and the whole province mismo. Good morning, Aksyon. Tuon na balita, may madungkalin Manila sa Bredco Port, Bacolod. Hindi na niya magdungka, kaya wala naging tugutan. Unless, ti ang barko kung kapon, nagalin amo ning adlaw, idungka. Ti kapon, wala na naging tugutan. Abot, hindi ko naka-confirm kung ipatawag talaga na Coast Guard karon na be. Magbanwa Linard, Aksyon Art Gudiem, kulang ang fiesta sa barangay Sibukaw, canceled, bago. Info ya lang kuno. At hindi na ni pwede mga fiesta. No kay ginabawal na ni. Good morning, Aksyon Art. Tamiyaw ko tanan, taga Masaling, Kawayan. Salamat, gid. Kuni Ortiz. May biyahe northbound na jeep. Ang jeep yan may ara. Guro mga double tire ni. Pero hindi kini magdugay. Matsyag ko kay kunway ka malang pasayro. Kuno lang ang kamalambiyong. Monitor if we live dari Singapore. Salamat kid family Leonidas sang Pait, La Carlota City. Salamat, keep safe Negros Occidental. Celtran Stanley Mark. Nya good morning. Ask ko may biyahe San Carlos to Cebu. I-check na gano'n na. Barangay Banan ni Mamaylan City. Morning. Good morning, Action Art. Jane Hisulgon niya. Salamat kid Ma'am Jane Hisulgon. Thank you so much for listening. Alas 9:12 na. Alang-alang pag ang linya ni Ma'am Jade. No, kay gusto tatani baloon gid ko na ang mga schedule of trips nila sa mga nagapamangkot bala no kon may mga changes ang schedule of trips. Kay ti alimbawa amo ning ayo sang gobernador ang executive order naging papanaog nga hindi na pwede magkabiyahe o magkatabok diri kinahanglan sa boundary i-check na ang from Negros Oriental to Negros Occidental. Hindi may epekto ni sa mga biyahero kapin pagid ang long distance. Karon na lang naguro kay do ipit ginang chimpo ko. Aksyon Hotline 2006 Golden WD for Best Public Affairs Program for Radio. Life Extension. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad Inuig na nagligal, ikaw gihapon ang
ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, Series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police
and the Philippine Coast Guard. And kabay pa mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila, kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kay ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod, kag maintindihan man sang aton mga kaabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. My beloved people, This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima,
kuskusin ang mga kuko. Ika-6, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tama. Yung banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Ayos alas 9:28 na grabing tiyempo. Tado alas lang oh. Naway nagkikita panahon sa ato na pagpangalagad. Pero ingagawon ko lang niyo basi makahatag pa man jutay nga ukon palayag din taga Balakar Transit. Damdamo gini ka pamangkot sa amon Facebook page oh. Kung ano ang sitwasyon sa biyayay, way untat yung tinawganay mo. Gako-confuse ang tao kung ano gid exactly. Ang actually ang Balakar, mabiyahe man lang na sila basta i-allow sila. Di pa rin siya Negros Oriental, ginabawalan ang pagsulod diri sa Negros, from Negros Oriental, blang biyahe. Di daw ka
si Kwawi mangguro nga masigig iya biyahe nga hindi ka man papasudlon di. Gwa sila makigan kapag kapasayro mo ya karon kundi di sila maka sulod diri sa aton. Na amo na ang sitwasyon pero anyway, damo gid ginatender si Ma'am Jade siguro no daw ay gid na hindi gid siya makahingagaw. Ito lang reminder sa aton mag-action, pabakuran lang immune system nyo para sigurado mo lang nayangako niya kung mabakod immune system kag resistensya nyo sa lawas, at least malayo ang posibilidad nga malatnan kita kag ang aton kondisyon sa morning nga mga pagpanghangkat sa panahon o kuan kita on the go kita all the time, no? Dr. Alfred Spearmangosteen capsule. Amo nang gina-recommend sa inyo kinapunaan sang phytochemicals kag may ara pa no sang vitamins and minerals, no? Tandaan naton kompleto from vitamin A to zinc nga ang kakompleto niya. So tandaan palihog sa aton sini nga magka-action Dr. Alfred Spearmangosteen capsule, no? Damo phytochemicals, may rejuvenating effect pa, nagahubin katulukon, no? Din kakita sinaman. So mo nang gina-recommend naton, parisan mo pagid siyang tea, a perfect combination para sa aton ikayong lawas. Karon na lang guro nagapamangkot parti sa Walakar, ipaklaro talang nakaroon dugang kag sa mga biyahe nga nagapamangkot bala from Cebu to San Carlos. I doubt kung may lockdown daan sa Cebu no? Sa aton nga linya si Ma'am Jade, jutay lang gid guro, jutay lang gid nga pagklaro. Ma'am Jade, ari ta subong live na subong sa Aksyon Hotline sa Aksyon Radio Bacolod. Good morning, Ma'am Jade. Good morning, Action Art, no? Kag sa tanan nga tagpalamati sa sini nga programa. Salamat kisa time ay nga do hindi ka nakapanghilam o subong damo ga pinanawag sa imo ga pamangkot. Ma'am, anong sitwasyon status sa biyayay subong sang Balakar man? Actually, kung diri sa local naton nga mga ruta, no, diri sa sulod sang Negros Occidental, wala tayo sang problema kay kami mabiyahi kami gyapon. However, sa mga ruta namon nga may mga lockdown, so biyan siya sang control namon, no, we have to abide also. Kasi isa naman lang disubong tanan ang aton man nga concern, no, nga mapakigbatuan tanibala ang ining coronavirus ni. So ining ang amon man nga makabulig man kami sa riding public. Ang sa amon diri subong ginahimo if ever man gid nga may mga pasahero nga magsakay sa mga aircon units namon, so may mga distansya, may mga certain distance kita nga hatag, may isa na ka metro, no, sa pasahero, sa isa ka pasahero, pakadto sa isa ka pasahero, so may isa na ka metro ang distansya. Pag before na daya magsaka sa aton nga mga units nga ang inaang mga units na disinfect naman na siya, no. So intensive na ang aton nga kampanya sa pagpanglimpyo gidira subong sa aton nga terminal sa pulungkuan sang mga units naton, kag the whole nga unit gina-disinfect gina siya. Bulad na siya sang mayo sa init kag ginasprayhan sang mga disinfectant before na siya ibutang sa ready line unit sa ready line, no. Area balang pasakaan na sang pasahero. So kami ang makapasalig kami dira sa sulod sang terminal nga limpyo na dang amon nga terminal tungod nga ginpatigayon tana ang intensive nga pagpanglimpyo gid, no. So ang pabahin sa pasahero may mga washing area designated kita da nga washing area. Pag may mga alcohol man kita nga ginahahata, ginaspray dira sa mga pasahero nga magsaka, no. Yes, ma'am. Ang klaro lang niya subong, basta diri lang Negros Occidental nga biyahe, may biyahe gid, pero ang parana Negros Oriental nagapamangkot da, ang pakadto Dumaguete, ang nagabiyahe Cebu, ang sa Quezon City wala na niya tanan. Wala na kita, no. Ginakasubo ta sina ngati kung magbiyahe ta balay hindi man kita didto gyapon ta sulod, so kabudlay man nga ibutang ta sa alang-alang ang aton nga mga pasahero kay ti kabay pa nga maintindihan Manila sa subong nga sitwasyon, no. Ang dira sa Dumaguete ta ti asta na lang dira away na kita sang biyahe sa Dumaguete kay hindi naman kita pwede kagwa. Ang halin sa Dumaguete, I think dira na lang sila sa Tagukon nga area, no. Ang nagbiyahe kagina. So kag ang sa Mabinay. So depende na daya sa checkpoint kung pasudlon sila kung hindi. Kaya ang pwede nila masakyan ara dira sa terminal sa Tagukon. Sa Bakalan terminal, siguro malayo-layo na siya sa Tagukon nga area. So depende, hindi na iya namon control ang sitwasyon sa nga sitwasyon, no.
So, Yes, kapag ma'am. pa nga maintindihan nila, kahit as I've said, isama lang aton, subong nga concern, Mm. nga mapakigbatuan, tanibala, nga matapna ni ang paglalaptas ng sining nga virus Virus. sa aton, Aha. diri nga probinsya man. Sige. Ma'am Jade, makontak lang kami galing sa imo kag base may ara ka dira further pag nga ipahibalo para nga ma-inform tang public. Salamat kay Ma'am Jade sa time. Good morning. Okay, welcome. Kag salamat man sa opportunity nga ginhatag niyo sa amon, mayong aga sa liwat. Aksyon Hotline. Ma'am Jade Sibalios ang Balacar Transit Incorporated, na? Giningagaw ko lang sige damo gi pamangkot di. Kung diri lang ang biyahe na Occidental, wala problema. Aksyon Pero basta gani magwa natin, hindi na pwede, why na sila biyahe? Aksyon Hotline. One at a time. With Aksyon, Oliver Pason. Sa technical side, backup natin. Karoon nga si Aksyon Dorel Cabato. Kay Aksyon JM Baikin. Ako naman Aksyon at Tayhopon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.